Sa iban pa nga balita, pagbaha nagaluntad sa terminal sa mga tricycle sa Leganés, Iloilo, tag sa magtupa ang mabaskog nga ulan. LGU nagpangako nga pangitaan sang solusyon ng problema. Si Julius Villacaol nakatutok. Makita sa sininga video ang pagdanaw sang tubig kadungan sang pagtupa sang ulan. Kuha ini sa terminal sa mga tricycle sa Leganés, Iloilo sang Nobyembre sa nagligad nga tuig. Apang hindi lang sang amusad nga tion ini natabo. Kada magtupa kuno ang mabaskog nga ulan. Amo sini ang sitwasyon sa terminal. Nagsugod kuno ang pagsulob sang tubig sa terminal humalin sang ginsuguran ang pagpatindog sang bago nga gym sang Banwa. Ang pila ka mga driver kag pasahero nagakabalaka nga base magdala ini sang pamalatian pareho sang leptospirosis. Yung mga pasahero, makinumod-kumod na lang na sila Kaya siyempre, balaman nila nga kung may pila, sila delikado sa mga ihi, kasapat mo. Ginalantaw nga masolbar lang ini nga problema kung matapos na ang gym. Apang bangod face by face ang construction. Wala sang insakto nga petsa kung saan ugid ini matapos. Ang LGU, suguro na buwas ang proseso sa pagsolbar sa problema. Ipalikawan naton ang mga poste nga nag-block sa waterway kag pagitaon naton ang pinakamalapit nga area kung sa diin kita makasugpon sa existing nga drainage. Magluwas sa pagdanaw, problema man ang mga lusbot sa atop sang terminal. Gani kung magulan, nagatulo sa parkingan. Hingyo man sa mga driver, nga pati ini ang masolusyonan. Mas pabor sa amon, happy kami kung dayon na nila, kay para kung maginulan, magmala na din ang amon ding terminal. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Villacaol. 1. Western Visayas.